Sa ibang pang balita, numero sa napatay sa leptospirosis sa Iloilo Province naglabot na sa 7 subong nga tuig. 62 ang na-record nga kaso. Si Zen Kilantangsa sa may nagaratsada nga balita live sa pagsangaan pa via Iloilo. Zen? Jert, nagsaka sang 7% ang kaso sang leptospirosis sa Iloilo sa unang 6 ka bulan subong 2026. Pito diri ang ginbawian sang kabuhi. Nagsaka sang 7% ang leptospirosis cases sa probinsya sang Iloilo halin sang January 4 tubtob June 27, 2026 kung ikumparar sa kasubong ation sang 2025. Ini ang base sa datos sang Iloilo Provincial Epidemiology and Surveillance Unit. Apang sa pihak sang manubo nga ginsaka sa mga kaso, talalupang dun nga mas madamo nga napatay subong nga tuig. Sa 58 cases sang 2025, may duha nga napatay. Apang sa 62 ka kaso subong nga 2026, 7 na ang napatay. Duha sa mga ini ang halin sa Dueñas, may tag-isa sa Dinle, Oton, Barotac Nuevo, Concepcion kag San Dionisio. Ang leptospirosis ang bacterial infection nga makuha sa higko kag ihi sang kasapatan. Pwede ini magsulod sa lawas sang tao pinaagi sa pilas. Ginalantaw nga rason sa pagsaka sang kaso ang pagsulod sang tig-ululan. Majority sini sa ila pagpangumaman ang nakuha ang exposure nila kag may isa nga tungod sa paglusong sa tubig baha. Tanan nini sila ng edad 35 years old pataas kag ang pinakagulang ng edad 63 years old. Wala sang proteksyon sa iya tiil ang mangunguma nga si Merlinda sa iya pagtanom sang humay. Hindi kuno ini makahulag sa maayo kung may botas. Apang ginapasiguro nila sang iya kaupdanan nga makapanghugas gid pagkatapos. Gapanginaw kami kay dasan gasan ang pilas namon makabulngon dungan namo ka alkohol. Ginapanuginan ng publiko nga likawan ang paglusong sa baha kagilayon nga magpakonsulta kung makabatsyag sang sintomas kaangay sang hilanat, sakit sang ulo, diarrhea o kung pagsuka. Jert, sunod sa Iloilo PHO sa tion nga ma-expose sa tubig baha, mahimo nga makapangayo sang prophylaxis ang mga residente sa Rural Health Unit. Jert? Madamong gid nga salamat sa detalye. Zen Kilantangsa.